Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mayong hapon sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamatiari na inyong kubus nga lagad si Tito Wilma para sa Webs nga edisyon saying that This Is My Life petsa si Ace sa bulan sang Enero tuig 2022. Kamusta ng atong sinipagpaniyaga? Kamusta man ang aton mga kabataan dira? Kamusta man ang aton mga senior citizen? Ang aton mga kauturan nga nagaupod man sa siningation dira sa inyo mga radyo, sa mga nagaupod man online, yes. Amo na siling naton nga kinahanglan sa karon, ano ulo aligmat naman kita iya. Duga nga paghalong hindi magsalig, nabatian naton kinahanglan magamit kita face mask, dublihon naton kung pwede pa lang. Protection ina para man sa aton, ha. Maghalong-halong kita semtang maghalong-halong kita kag magpreparar semtang nagamat-amat pa lang siya. Muna aton pahalumdum sa inyo. Ano makasiling na ito, ano masiling gani na ito, sining bago iyang variant sa COVID-19, ha? Amo na nga ito manulo istoryahan karon gamay-gamay ang bad o kung hindi maayo kag maayo iyang mabatian na ito na tungod sining Omicron variant sang COVID-19. Pero daligid lang sa kutob sa aton may labutan sa sininga hapon nga nagaupod sa ilang mga radyo. Mayong hapon, kamusta sa inyo? Mga nagaupod man sa aton online. Pagi sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ara kita dira. Of the na kita tubtub teknala stress, may chat room kita dira. Pwede ka mo dira makapadala sa inyo man mga greetings, ang inyo man mga reaction sa mga mapaambit ni Tito Wilma karon iya nga hapon, pati nang pagbasa natin sa sulat ang inyo horoscope. Ara lang da, pwede ninyo ina mapadala dira sa aton chat room. Updanay man kita ba via YouTube, kag ara man sa amon sa ni website, pwede makamo dira makabisita. Ara man dira mga natipon nga mga balita sa amon news center, sa Action Radio Bacolod. Log in lang kamo sa www.actionradio.com.ph. actionradiobacolod.com.ph. Kag syempre sa Facebook page sa Action Radio sa gihapon, ara dira man ang mga nagakatabo from sign on to sign off na sang Action Radio Bacolod. Gani okay lang na. Okay lang ang hindi lang okay si Omicron. Diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan kag mga kaislahanan sa Iloilo, especially sa siyudad sang Iloilo, kabalugi kita kung do ano ka aktibo kag daw ano iya ka abtik naman sang mga opisyal dito para manoproteksyonan ang ila sining pumuluyo. Siyempre kami man diri sa Negros, especially diri sa Bacolod, no? Updan man namon iya nga mga ultimo nga pumuluyo sang Dakbanwa. Kaysa sina man lang mga bahin kami makakontribuer, no? Makakontribuer sang amon paghalong para nga mapahagan-hagan kag mamat-amat naman papas ining gulpi naman nga pagsirit sang kadamuon sang kaso sang COVID-19 na pipinsara sa Dakbanwa sang Bacolod as mentioned sa pila namon ka mga public affairs program humalin kay ina sang agang update iya sang Western Visayas Department of Health na Region 6, di ba? Naka-double digit na tamo. Ang kahapon nga update pila Jesse says sini nga aga na-update iya sang amon siniman nga mga pag-interview sa Action Radio Bacolod especially ni Action Artayupon pila na 34, ha? Pero mahulat kita na karon sa official announcement man siyempre, no? Makmo
16:34, ti kinahanglan naton maghalong-halong. That's why nga mga panumdum sa iton, ang aton man mga kabataan dira, ha? Kay feeling tabala subong, ha? Makita naton sa dalanon, ay abaw Ginoo ko. Paamo ka gid na iya makahambal gid na iya si Tita Wilma, ang mga kabataan daw wala lang gid iya, no? Daw wala lang gid iya nga wala sila nakahibalo sang kakatabo. Wala na tong face mask mo, ga pinagusto na lang. Bisan gani ang mga may edad-edad na, di ba Tita Wilma? Kita nga mga dalag ko, kita nga naka-inchendi, kita ang dapat mangin ehemplo para sa iton mga kabataan. Ilabi na sa mga magagmay nga kabataan nga sa karon ginadumili gid ang pagwa. Di ba la? Hindi anay magpasagay, hindi anong ganun tawi, hindi anay magpasayang-sayang. Sa bisan diin lang nga lalagawan mga kabataan, especially as mentioned kainang mga children's playground, no, specifically diri sa provincial capital Lagun, ang Bacolod may araman playground dara sa NGC, no, kinanglan mga ginikanan sa mga guardians sa mga kabataan nakadepende gid sa aton, no, ang pagkontrolar sa aton sini mga anak na ilabi na nga sa karon uso man ang sipon kag ubo, hilana tungod sang dalagan sang aton panahon. Di kun upda naton ang dalagan sang aton panahon, di kun sipunon kag ubuhon kada karon updan pag isang hilanat, abe ano na paamo kasi na bala na. So sa inyo man mga greetings sa itong text hotline sa mga nagapamangkot dira aring itong text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Nan ang una nga masiling naton nga maayong nga balita, first and good news na tungod sining Omicron nga ini. Sa iton may nabasahan suno sa mga expert nato, no? Suno sa mga eksperto iya, masobra, no, ang mabatyagan nga hindi nami nga mabatyagan ini, no, hindi bala masyado gid buting ganon, hindi tama gid nga mabatyagan ina kag hindi iya mas malala nga makamamatay kumpara sa mga nakaligan nga variants sa COVID-19 ining Omicron. Pero dapat sa gihapon maghalong kita, di ba? Tungod man sa mga masiling neton maghalong gid sa gihapon. Ilabi na ang mga magagmay nga kabataan amo ginang ginapahalungan sa karon. Kag inang mga tigulang na gid bala naton nga mga kauturan dira. Let's say mga late 70s pa ibabaw na. Kay med dako ang posibilidad nga tapikan sila or malatnan sila or ma-infect sila si makabigya severe nga kasos ng Omicron. So kinahanglan lang gid naton dira man ang pagpahalong sini sa ilak na. Ang hindi naman nami nga balita na tungod sa Omicron, ang iya sini nga transmissibility, ang iya sini nga transmit pagsaylo-saylo, paglaton-laton, kay mas madasig ni siya iya nga makalaton, madasig siyang makalaton kumpara iya sa una nga variant kumpara to sa Delta, di ba? Gani ang rate of transmission niya makasiling kita nga madasig yan. Isa man ina sang halalungan. Do pa rin mo bilang nagalupad ang virus sa kahanginan, nagalupad ang mga virus sa kahanginan, kag makalusot sila sa aton sini protection, bisan ang face mask tapa na malutsan nila ina. That's why hindi bala na-suggest ng aton mga expert nga dapat magamit kita kung pwede dublihon naton ang surgical face mask sa paggamit. Anong kinahanglan dira? Sa gihapon dugang nga paghalong sa bahin naton nga mga ultimo nga mga pumuluyo. Pero na-notice naton ano gani baw subong ang iban mag face mask ari lang sa babaw sa mga bibig ta, ang ilong wala ginatabunan. Kinahanglan na sa mga nakaligan naton nga panumdum, anong ganing hambal naton, kinahanglan kung magatag kita protection, lubos-lubuso naton. Kay kung maanad kita nga sa babaw sa aton ilong, na maanad nagigita sina, okay lang gid. Kag makasiling kita bala sa jutay nga sintomas subong sang sipon, nga mabatyagan naton,
Masilingan, hala nasipon ka, amo na bala? Nagaka-alerto ang sinuman sa sulod sa aton panimalay nga kinahanglan mauntat inang imo sipon kinahanglan mabulong sa gilayon. Okay, gusto man ina na kay ti conscious kita mo na tungod sining masakit nga ini nga may posibilidad ang sipon maglaton sa sinuman sa sulod sang panimalay, especially man sa mga kabataan. Pagkatapos magsiling sipon ubo ay pero hindi ta magpanic na tungod dira no kay ti sanhambal man ni Tito Wilma kaina panahon subong sang sipon kag ubo tungod sang matugnaw naton nga panahon. Kung ubuhon ka man, sipunon ka man, wala nagakahulugan, no? Wala nagakahulugan nga may COVID-19 na ikaw. Gani, hindi ka dapat magpanik, ha? Ang hambal gani isang mga espesyalista naton. Kung sipon gid lang, wala fever, wala hilanat. No? Kung sipon lang, wala hilanat, may posibilidad hindi na COVID. Kag pwede iya nga mabulong ina sang ordinaryo naton nga bulong sa sipon kag ubo, di ba? Pero mas maayo kung ginasipon ikaw kag mag-ubo, ikaw na lang mag-isolate na natawag bilang self-isolation. Ikaw na mismo ang mag-isolate sa imo sini kaugalingon para nga kita mismo hindi makalaton sa iban nga miyembro sang aton panimalay, ha? Kinahanglan likaw lang anay. Amo inang pinakamaayo naton nga himuon sa karon nga panahon sang pandemic, ilabi na sa ginakabalak-an sa karon nga Omicron, ilabi ng aton mga senior citizen nga pariyuman ni Tito Wilma ay kinanglan hagan-hagan hinahinay sa pagguguwa sa aton sinibalay kag mag-impon sa madamo dira nga mga tawo. Kaya mo na blang ginasiling an ounce of prevention is worth a pound of cure. Tandaan ginaton ina. Kagkaroon sa iton FYI man sa for your information ihatag man ni Tita Wilma ang husto bala no hustong pag-inom sang paracetamol kay kun iban ba inom dayon pero husto bala ina no may i-share man ako dira karon sa inyo pila ka informasyon na tungod dira. Kay kinanglan subong bisan asan hambalan ni Tita Wilma bisan wala ina diri sa aton pa wala pa kita nagakabalakas ang dako na tungod sining kaso sang COVID-19 ini mga bag-o nga kaso nagsala bala kita siling naton ang pinagusto nga paghulag sang aton mga kauturan ang mga pulo pamasyar pakadto diri pakadto dito kaon dito nga sagwa nga daw ginakahidlawan gid sang tanan maigbation gid pagkatapos ang New Year mo no hindi blara na especially dito sa National Capital Region ara na sila subong sa alert level 3 so ginasaligan ato subong sang Octa Research ginamonitor ginila ina na nga ginapaabot na gid Manila nga maangkon ang break record dito sa NCR nga may 10,000 tubtub 11,000 ka mga bag-o nga COVID cases. Kay abi ninyo mga anak sa bugos nga pungsod but sing nationwide 15,000 tubtub 16,000 ka mga bag-o nga mga kaso ang ginasaligan karon iya nga adlaw no ginapananaw na sang Octa Research Group na especially sang nagapanguna sini sa ila nga si Dr. Guido David gin-post na ni Dr. Guido David sa iya Twitter pero siling niya by Friday buwas Biyernes siling niya the country is likely to exceed 20,000 new cases. Hamakon yun na mga anak na. Kay base sa record sang Octa, tubtub karon nga adlaw, Enero 6, no? Tuig 2022 ang report dito sa bahin sang NCR adlaw-adlaw. Ang positivity rate ara na yan sa 45% humalin sang Martes, Enero 4, tuig 2022. Mga anak, hindi ta na ipaghulaton diriya sa aton ha kinahanglan sa mga kaipin kag sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad sa mabatian ninyo diri sa Action Radio wala gid kami nagakataka sa pagpahanumdum sa inyo kay ara gid sa aton ang aton man mismo kaluwasan, ang aton kaugalingon safety, ang pagsunod sang mga health protocols kinahanglan kid
Sana siling na bala ni Tita Wilma kung naggamit man kita face mask, no, kung pwede subong dublihon ta ina. Kung makagwa ka dira ka, kung makakadto ka kung diin nga damo ang tao kag sila iya daw wala pakialam sa ila palib, ikaw na lang ang magantad. Kag kung daw nagasiksik gid sila sa imo, kag pwede yuhuman mo lang bisan magsinyas ka lang, di bala? Ay mo, bisan gani ang Central Office ng LTFRB, ang atong sililan Transportation Franchising and Regulatory Board, ay nagpagwa sila announcement today. Subong adlaw iyang Webes. Kay nga, nagsira, ginpasiraan ay ang Central Office ng LTFRB dito sa Quezon City sa sulod sang duha ka adlaw para man hatagan ligwa para sa mass testing sa ila sini mga personnel tungod man sang nagasaka nga numero sang COVID-19 cases. Di sagin pagwa man nga po, sagin post man nila sa ila sini Facebook account sino sa LTFRB, no, sa LTFRB nga wala sila nagabaton anay sa karon sa physical transaction sa ila sini Central Office humalin man karon nga adlaw tubtob buwas Enero 7. Ay, oo. Inatungod man sa nagasaka nga kaso sang coronavirus. Okay? So, pila lang ina sa mga informasyon nga ahead, ginapahibalo naton sa inyo una para kita na, no? Para kita na ang maghalong para dira. Wala na bala malain ang aton kaluwasan kadepende sa aton mga kamot alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton na mga kauturan dira sa gihapon sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kang mga matahom nga bulak ara sa gihapon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why. Okay, namyaw anay sa we. Sa mga naka-online naton dira. Hi and hello. Kamusta lang dira sa inyo? Basta gay magsilang ko ni online punta sang dapa ko nga ilong gakalam. No, kamusta lang dira sa inyo? Nahunta sa babaw. Ara gid si Ma'am Ana Sinoro. Hello Ma'am Ana. Good afternoon lang dira sa imo. Na Meleli nagaharak-hak gid. Inya ba ari naman sa baron ko naman si Tito We. Meleli Uligo. Yes sir. Good afternoon and thank you Ged. Okay. Mayong hapon ko no action Tito We. Good noon, live sa Mambulak Silay City. Please, kagawad. Timay, kag Munet Lubaton. Hi lang dira and hello sa inyo. Kagawad Timay, kag Munet Lubaton. Mayong hapon man sa imo Ma'am Ana Sinoro all the way from La Carlota City. Labi na gid, siling ni Sir Mileli, labi na gid sa tanan. Ma'am Vanessa Star, Doc Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Miss Homa Lumina, how are you? Mayong hapon lang sa imo. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma diri sa This Is My Life. Janet Alababa. Siling ni Inday Janet Alababa, palihog lang ko tamyaw sa Oligo family, kag Alababa family. Number 1 fan, magid kami. Wow, thank you so much. Na? Salamat, kid. Kag magluwas si na Tita Wilma. Uy, ano ina siya, na? Janet Alibaba. Magsiling ka Oligo family. Si Inday Jean, no? Nabagkimalanta, related kaguro kay Inday Jean, no? Salamat, kid. Ang sipon kag ubo, normal lang na sa tao. Hindi man lang tarubot mo action tawe mo, pero langgid kag hindi kagsalig matugnaw ang panahon. Yes, katugnaw kung isang panahon. Vitamin C, kagsalig niya, hindi lang maglagaw. Sleep well ang kunong hambal ni Ma'am Ana. Ma'am Ana, salamat man sa reminders mo sa mga palangga naton nga mga tagpalamati. Sleep well, eat well, vitamin C, kaon, prutas, ara, gin klaro yan again, na? Okay. Kay Martin Aliling, good afternoon. Salamat gid sa mga reminders as always. Ma'am Jinky de Lagdon, thank you gid Ma'am Jinky de Lagdon for the stars you sent. Happy Three Kings, Tita We, and sa tanan dira. Kay Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayo and Document Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Swatu Imperial. And all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Ma'am, thank you gid and stay safe. Ha? Thank you gid. Kag ada man nag-upod sa eton si Tuto Dennis Richard Tibor. Mayong hapon, Tita We. Mayong hapon man sa imo. Tuto Dennis Richard Tibor, ang mapagsikag nagapisik-pisik nga presidente sang Energy Fans Club sang Action Radio. Hi, analo, mabuhay ka. Mename, Bonami Dinoy, Tita, good afternoon. Salamat gid. Okay, salamat man sa inyo pagsuporta na sa amon diri sa Action Radio. Gamay nga mga bagay, na? Okay, salamat gid. Balikan ko lang na karon ang ato naman iban nga mga greetings. Relax lang ani ka modera. Absol, mabakal sa pinagkamalapit.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaligayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan may resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay,
hapon, Tito We. Kuno, monitor lang kami sa barangay. Kami di sa may barangay Pandanon DSB. Kag Happy Three Kings. Yes. Happy Three Kings first Sunday in the month of January. Kay Epiphany na to sa Sabado, no? Hasta pa na subo. So, Happy Three Kings man sa itinan. Tito We, present naman kami din ni Thelma Iguico, kag Lydia, kag Jennifer Hormigo sa may barangay Estefania. Okay, stay healthy always, Tito We. God bless you and your family. Salamat gid mi in the virtual pinda. Ma'am Jinky dialog doon sa so touch gid ko bala sa imo ma'am kadamo na sang imo gin pang send nga mga stars sa This Is My Life. Salamat gid na. Mayong hapon Tito Wilma si Bibing ni sang Binalbagan, Villa Santa Maria. Lihog lang tatamyaw sa friends ko da kay Marging kay Eileen Salcedo. Thanks gid tita. Bibing Francisco. Di naman sa Aranda Hinigaran mayong hapon. Sa pamilya Kilantang kay Nanay Refi, kag kay Tatay Ronnie Kilantang, kay Inday Nika na mayong hapon, kag salamat gid. Stand by na para sa itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang atong sulat nga pagbabasahon sa siningapon, simple lang siya, natungod sa paghigugma pero tungod sa lahog-lahog. Napaslawan kag nahatagan sang kasakit sa balatyan. Si Tuto Roland ang atong letter sender kag ang iya sulat na gasiling. Maayong hapon, Tita Wilma. Kag sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life sang DYEZ Action Radio Bacolod. Tita Wilma, tawag galing ako kay Roland. 22 years old, soltero pa. May araw man ako eksperyensya nga daw kasakit gid. Kag daw hindi man ko kabalo kung anong himuon ko. Wala ako permanente nga obra. Kag nagaupod lang ako sa mga project sa pagpatindog sang balay bilang construction worker. May ginapangaluyagan ako, Tita Wilma. Si Nida. Isa siya ka-empleyada. Dead na dead gid ko sa iya, tita. Kag kada kita ko sa iya, basko gid ya ang tigidig-tigidig sang akong dughan ay abaw. Isa ka bes, ginsunod ko siya, samtang nagapakadto siya sa salakyan. Sang nabatyagan niya nga nagasunod-sunod ako sa iya, nagpundo siya. Kagintulok niya ako sang masakit. Okay na to, tita, para maguntat ako sa pagsunod sa iya. Budlay gali diskartihan sang isa ka pobreng alindahaw pareho ko ang isa ka disente nga working girl. Wala bikuya kwarta mo para padalaan ko siya flowers. Kag pamatsyag ko, Tita Wilma, langit kag duta ang distansya namon nga duha. Ang abyan ko naman, si Armand, naghatag man advice sa akon nga magsulat ako love letter kay siya mahatag
kay Nida. Hindi lang sa text. Ako naman nagsunod sa iya advice nga magsulat kag nagpahayag sang akon love sa iya. Abi ko man anay, ihatag tuod ni Arman ang akon sulat. Wala gali. Dason nga adlaw, ginhatag sa akon, sang akon abyan, ang sulat nga halin ko no sa akon ginapangaluyagan nga sinida. Tita Wilma, ginakulbaan ako. Samtang nagabasa ako sang sulat niya sa balay. Nalipay man ko sa mabasahan ko nga dugay na kuno nga may crush siya sa akon. Kag bilib gid siya sa akon mga muscle sa lawas. Abaw. Gani, ang natabo, nagpangisog ako nga sundon siya liwan. Pero sang natalupang dan ako, ginhambalan ako tita sa mga masakit nga mga tinaga. Kag naghambal pa siya sa akon, nga kung hindi ako maguntat sang sunod-sunod sa iya, ipapulis niya ako. Ginhimo ko naman, ginpakita ko sa iya ang abi ko sa iya naghalin nga sulat. Pero hambal niya, hindi iya ang amo nga sulat, kag hindi iya agi. Puwertigid ang kaakig ko kay Arman, nga amigo ko, sa masakit niya nga joke-joke sa akon. Kag tita sa kaakig ko, daw gusto ko siya kastiguhon o kunpatsyon. Ay, hindi man totoo. Kalain galita nga nag-expectar ka tapos wala. Hambalan ka pa sa mga masakit nga mga tinaga. Pamatyagan ko sa kaugalingon ko, daw nagamay ako sa panulukan sang mga tao. Amo na subong nga nagaliyong-liyong ang ulo, liyong-liyong gidya. Nagaliyong-liyong ang ulo ko kay nagamuan ako. Siling ko padala ko ni bala kay Tita Wilma. Gani mamati ako, ari lang diri. Upod man sa iban ko nga kaupdanan sa construction site. Ang nagatahod, Roland. Okay, sa atong tagpadala karon nga hapon kay Tuto Roland, mayong hapon, salamat gid ay gugma tuod, no? Gugma, kag kontripingan ka sang imo pareho, puwerti man kasakit. May balatani kung kabalo ka nga gintripingan ka lang kay kapreparar ka man, no? Galing kay ti da masakit-sakit bisan sino paguro ilabi na ko ang imo balayan na batyagan sa amo nga babaye. Tuon nga gugma or true love nga dong handom mo pangasawon mo gid siya. Ano pa panulok mo sa kaugalingon mo, tama na gid kagamay tungod sa mga ginpanghambalya sa imo. Although Tuto Roland wala mo ginhambal ko nano inang ang mga tinaga, nagka-inchende si Tita Wilma sa mga masakit nga tinaga nga ginpanghambal ni Nida sa imo. Nga feeling mo daw naggamay ang imo pagkatawo, nagamay ang imo kaugalingon sa panulukan sa mga tao sa palibot mo. Pero ang ginhimo naman niya ni Arman nga best friend mo, sobra na gid man. Kumbaga bala, below the belt ang iya paglahog sa imo. Nga hindi naman husto na bisan sino, guro mayo lang ikaw nakapamensar ka pa. Nagkapamensar ka pa nga isula, ipadala diri iya sa This Is My Life. Nagpulo pamensar ka pa kung ano himuon mo. Iban to natapungulan niya na to pro, di ba? Natapungulan niya o nalampusan niya pa, na, di ba la? Pero pasalamat kita nga may ara ikaw self-control sa kaugalingon mo. Ang mahambal lang ni Tita Wilma, hindi ka maghimo sang isa ka bagay nga makapahamak sa imo kaugalingon. Tandaan mo na? Kay nga, kung magpadala-dala ka sa emosyon mo, sa kaakig mo,
kag makahimo ikaw sang kalikasan, mapadapatan mo siya sang kamot, makastiguhan mo siya. Di hindi nami anong tupa mo, no? Kundi nagdako na gid ang problema mo. O, maiman to yan ni Nidas, ang girl nga type mo, na iya yung nakahambal sang gusto ihambal sa imo, galing kay Tarso gini si Arman. Tarso lang gid si Arman nga amo sina nga joke ang iya ginhimo sa imo. Bisan sino man siguro nga lalaki, maakig kag mapatupan siya, pero mayo lang kay ang kamot mo mabulubugat hindi mamagan, kay kung mamagan ang imo kamot kag tiil pakpak gid na yun la pak bunga mo na do amo ka na bala na ang pinakamaayo suwastyon lang gid na ang tanan mahatagang kasulbaran kay makahatag sa imo sang kalinungan sa balatyagon kag pensar mo, makapatahaw sang kaakig mo, anong himuon mo, ipautwas mo ina sa ano nga paagi. Una, kinahanglan may self-control ka. Ato ba nga si Arman na ipabatyag mo sa iya ang kasakit nga imo na batyagan sa iya ginhimo. Kung ano ang pasipala gid ang term tatawi. Kung ano ang mga masakit nga tinaga, nga ginpanghambal ni Nida sa imo. Maghambal ka man sa mga masakit nga tinaga kay Arman, pero preparar kay basi kung siya man ang manginit kag siya pang magpatupa sa imo. Pero kinanglan may ara gid nga magpatunga. Lamang nga mapautwas mo ang hibubunot mo para sa iya. Okay man na guro, no? Hambalan mo lang siya sa iya ginhimo. Do bali bala to Roland, ipanawong mo sa iya o ipakita mo sa iya nga kasakit gali sang iya ginhimo sa imo na. Pero ina iya nga pagpabatyag sa iya in a nice way. Masiling mahimo ko ayan na Tita Wilma nga hindi. Wala sang imposible, di ba la? Kag kung natungod naman to, balik doon ta si Nida, natungod sa babaeng ina, na ti ano kung empleyada siya, okay, formal siya lang tawon, pero hindi man, para kay titawe, ha? Hindi man guro nagakadapat nga mahambal kagit sang amo sinakasakit sa lalaki, nga nagapangaluyag sa imo, nga nagasunod-sunod sa imo. Kesa ara kaya sa opisina nagatrabaho, siya iya sa construction site lang, construction worker lang siya, amo ginakanubo ang pagtanaw mo. Okay lang kung hindi mo siya type, di ba? Okay lang na iya kung hindi mo siya type, hindi mo lang siya pagpasipalahan. Kay kabudlay kung ang mga olds ta pa, kabudlay kung magkaya ang paya or magbaliskad ang paya na kag hinulsulan mo ang tanan na kag hindi iya rason nga professional siya kag amo nang iya trabaho kag ikaw amo lang sina ang tindog sa kabuhi. Kay hindi tayo mapaktan ang dalagan sang kalibutan sa tao nga mabakas kag mapisan, di ba? Bisan wala ka sang tinapusan, kung ikaw mapisan kag may maayo nga handong para sa palaabuton, ginagrasyan, ginagiyahan kaya sa mahal nga Dios kung paano ka magayuhan basta sa maayo nga paagi kag maayo ang imo handom. Tama na si Inday Nida. Ipahigad na siya. Pinsara na lang siya, ay amo nga klase sang babae, the way nga manghambal siya, hindi siya nagakabagay sang akon ordinaryo nga paghigugma. Amo na lang na to, kinanglan mangin malipayon, kaya madulaan na ng kasakit nga ina. Hindi lang siyang babae sa kalibutan, ha? Kadamo pa sang babae sa imo palibot. Abi, ipalibot ang imo bala panulok, iliton sa iban nga mga matahom nga bagay. Kay basi makita mo pa ang matahom man nga linay sa imo palibot, nga makabihag man, liwat sang imo balatyagon. Basi makikita ka pa na nga pwede mo iya pangaluyagan, ha? Pangita na lang sang iban. Hindi pag ipamilit ang kaugalingon mo sa bagay
nga nagapangindi sa imo. Agay mo pilit dira. Paamo ka na. Hindi bala inday Marlene Diaz, mayong hapon nga salamat gid kagaraman si Tuto Philip Ken Alonsagay. Salamat gid ko si Tuto Philip Ken Alonsagay no mahambal mo da bito, no? Nga bino ipamilit mong kagalingon mo sa tao nga nagapangindi sa imo. Di wag kung ayaw, di wag paamo na lang na nga asya lang ang babae, nga asya lang ang lalaki sa kalibutan. At least nakilala mo kung anong kalidad niya. Tito Roland, wake up. Matahom ang kalibutan. Damo pa nga mga bagay nga makita mo sa kalibutan. Kag masalapuan mo ya si Miss Right sa ulihi nga makahatag sang kalipay sa imo. Okay. Ina lang matugda ni Tita Wilma. Ay nga mga anak mo, okay? Sa ito man dira, mga palangga nga mga tagpalamati kung na may araman ka mo mga istorya dira nga gusto man ninyo i-share or luyag ninyo pangayuan man sa opinion, advice ni Tita Wilma, pwede nyo man ina masulat kag mapadala diri sa This Is My Life, no? Pwede ina man makuhaan leksyon, inspirasyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati or magamit man nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw man nila nga pagpangabuhi. Sulat nyo lang. Padala nyo diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos, Locsin Streets, Bacolod City. Pwede man sa social media via Facebook, sa Facebook page sang This Is My Life, ang account name dira is Action Wilma Sugaton. If not personal naton nga account, kaya ara man do kalabanan sa ila dira gapadila na sa Wilma and Tupinas Sugaton. Tikon inyo da tublokon ang send message. Type nyo, i-send kay Tita We. Hindi mo na magwa sa timeline ko, di ba? Magwa na yan sa messenger ni Tita Wilma. Okay, kag ako lang na makabasa. Pwede ninyo mahinagong inyong ngalan kag inyong man lugar. Alas 2:34 Action Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon, Tita We, regards lang ko gali kay French Maban. Sakto na, French Maban, diri sa Inayawan. Ako gali si Buddy. Ang gadaladala ido. Buddy, ikaw na gali. Okay, 7634. So, gina-regards siya lang si Friends Maban. Dira sa Inayawan, mayong hapon lang. Silinggan ni Ma'am Ana Sinoro, pangamuyuan niya aksyon Tita We kay para gid sa para sa iya. Kag ang grasya daw ulan lang na ako pangamuyo ka para sa balatyago niya. Di ba ako magabot si Miss or Mr. Right sa imo, di ba? Daw ulan na gatulo. Yeah, na correct good action, Tita Wilma. Ay nga mga anak ka mo. Okay. Ma'am Chinky Dialagdon, thank you man, Ma'am. Welcome, good ko. Alas 2:35, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Action Radio! Action Radio! Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati kinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po ito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala mo na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Ang ito naman horoscope para iya karon nga adlaw Huwebes Enero 6 tuig 2022. Sa mga Capricorn, no? Ang mga Capricorn, amoy ni mga netaw, Disyembre 22, tugto Enero 19, abi mo bala, Capricorn, hindi ka mapaslawan sa imo handom. Siling yang hindi lang yung handom or dalamguhanon o kung dreams or kundi ang imo dako gid nga handom sa kabuhi. Hindi ka mapaslawan dira. Ha? Kay nga i-bless ikaw sang kay taasan para madula inang mga nagaupang sa imo ambisyon, inang mga negative nga mga bagay nga ina. Amo nang mensahe iya sang imo sini horoscope for today. Mga maswati mo nga mga numero 11, 39, 21 kag 45. Satin white is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, netaw Enero 20 tugto Pebrero 18. Ari, swerte, no? Aquarius, ang swerte para sa imo, madasig iya magpalapit, no? So, no, sa imo horoscope, nagalupad iyang swerte palapit sa imo. Grasya naman, halin iya sa kalangitan. Umpisa sa pagsulod sa year 2022, tungod sang imo mga maayo nga mga binuhatan. Gani, hindi mo inapagpasugtan nga magpalayo sa imo, bot silingon, kung may problema sa kabuhi mo, kung may mga hindi ka mga ginahimo, tadlo nga ina. Na kagpatihan mo nga maangkon mo ang kayuhan para sa karon nga tuig. Mga maswati mo nga numero 21, 15, 37, kag 45. Sun yellow is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20, Pisces, ginahulat ka sang imo mga swerte. Abaw, mga swerte mo gidya. Ginahulat ikaw sang imo mga swerte. Ang panugyan lamang sa imo, magpalapit ka. Hindi mo paghulaton nga ang swerte magabot sa imo. Kundi ikaw magpalapit, hulag ikaw. Liwat, no? Palapitan mo, himuon mo, aksyonan mo, kaya nga amo inang mangilyabe sang katumanan sang imo ambisyon or kaayuhan sa kabuhi. 36, 26, 15 kag 47 mga maswati mga numero.
crimson red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Mga Aries, kung pwede palang suno sa imo horoscope, likawan mo nga liwat, masulit ang mga bagay-bagay nga imo gintutukan, especially ang problema. Likawan mo ang mga bagay nga pasulit sina sa imo. Mas maayo nga kung ano lang ang pinakagusto mo sa imo kabuhi, amo lang ng imo tinguhaan kag amo ng imo himuon. Mga masuwati mo naman nga mga numero 17, 46, 28 kag 31. Ice blue is your lucky color. Kadtuay na ito ng zodiac sign nga Taurus. Yes, mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, hindi ka na lang or hindi na lang kamo mga Taurian mag-entra, Hindi na lang kamo mag-entra sa mga wala pulos dira nga mga istorya nga sa diin mauyang langgid ang inyo sini oras sa mga pagbayluhanay dira sa mga tinaga. Pagbayluhanay sa mga nahibaluan sa kabuhi, isang may kabuhi, gets nyo? Focus na lang kamo sa inyo tagsa ka kabuhi para nga kung ano man ang problema inyo masulbara. Masahatagan kasulbaran. Taurus, 17, 46, 28, kag 31, mga maswati mga numero. Royal blue is your lucky color. Kadto kita sa mga Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Wow. Padayunon mo lang sa imo horoscope, Gemini, nga padayunon mo lang ang paggamit sa mga bagay-bagay sa imo. Kaugalingon nga inabalang nagaulo ingat-ingat na para kaya feeling mo makahatagi din na swerte sa imo. Inang mga nagaingat-ingat nga ina, gani padayunon mo ina, kay padayon man nga magaabot ang grasya sa imo. Maswati mo nga mga numero 39, 17, 23, kag 41. Dollar green is your lucky color. Okay, in the Ronnie Trava, mayong hapon lang dira sa imo, si Tutoy Janice, hindi pang pangasubo. Totoo yan, Jay, Teddy Rihida, mayong hapon sa inyo, kay dira man sa may Canlaon City, kay Nini Kabartas ni, mayong hapon lang dira sa inyo, tanan-tanan. Mabalik pa si Tita Wilma para sa dugang iya nga mga zodiac sign para sa itong Tegseka horoscope pagkatapos sa ni. This portion is brought to you by Multivitamins and Hello, good afternoon. Tita Wilma Sugathon. Kumpleto ba? Palihog lang ko tamyaw sa akon mga bata sa Barangay Miranda, Pontevedra. Si Again, kag Dionel. Salamat, Tita Wilma. God bless you always. Alin kay Gideon Kyokson Hinese. Salamat, Gid. Good afternoon, Tita Wilma. Liog lang ko tamyaw kay Micaela Sedaya. Nga nagasaulog sang iya birthday today. So, bunggid nga adlaw. Happy 19th birthday sa imo, Micaela Sedaya. Halin kay Eddie Laos. Salamat, Gid. Kay Kisha Fire, good afternoon. Miss Ems Aboso, thank you, Gid, and good afternoon. Kay Attorney Dags dira mayong hapon, Attorney Dags Pandan. Happy New Year sa inyo man, Miss Ems. Roslyn Buenaventura. Okay, Raquel Burse Espartero. Mamil Churita Ferrer, salamat, Gid. Okay, enough lang na. Karoon naman dugay-dugay. Action Radio! Action Radio!
Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang si Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon lang dira sa imo. Salamat gid. Upod si Tito Ambok kag si Nanay Pert. Salamat kag mayong hapon. Ruming Dinoy kay Girong, mayong hapon. Salamat gid. Miss Ems, Attorney Dogs, salamat. Mayong hapon lang dira sa inyo na. Pero dali gid lang. Kay tapuson anay ni Tito Wilmang mga nabilin naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Ari nakita sa Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22 o dumayo ha, bisitahan ka sang swerte iya karon nga adlaw. Kag kun masalapuan ikaw ba mangin positibong imo pananawan sa imo kabuhi. Mahatagan katumanan ang imo ginapangayo sa kaitaasan ba. Maswati mo nga numero 11 38 25 kag 10. Tangerine is your lucky color. Leo, mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Happy ang life mo subong adlaw, no Leo?
tungod sa imo mga friends. Pero ang advice lang gid sa imo, pili ka sa mga abyan nga hindi bala pabugat sa imo kabuhi na ikaw na kay balo kung sino ina kag ang hindi. Amo na mensahe iya sa imo horoscope for today. Na maswerte mo naman nga mga numero Leo 22, 40, 32 kag 18. Lavender is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, hindi pagsapakan ng mga wala pulos nga masugilan nun mo ba lang nga tao karon nga adlaw pabay lang da sila na ang mga manami iya istoryahon inang makahatag sa imo kalipay, makahatag sa imo sa maayong ideya sa pagpangabuhi kag kaayuhan na kay nami na siya batyagon para sa inyo nga mga Virgonians. Maswerte ninyo nga mga numero 15, 47, 38 kag 25. Electric blue is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga libre Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Abi mo bala Libra or ninyo Libra, kadamo na sa mga may gusto nga makigbahin ikaw sa ila kabuhi. Gani, hindi iya matuod nga masubo ang kabuhi mo. Amo na ang imo kapalaran for today. 23, 16, 39, kag 45, ruby, red is your lucky color. Kadtuan na ito nag-zodiac sign nga Scorpio. Mga Scorpio naman, mga netawo, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Aha! Nagapangatubang ikaw karon nga adlaw sang dako iya nga pagpasimpalad. Dako nga pagpasimpalad, dugo mababulubudlay guro para sa imo, pero ang reward sina dako man, may nagahulat sa imo nga kaayuhan, kag kun mabaton mo ng kaayuhan nga padayuna inang banas nga imo ginausoy kay para gid na sa imo maayo nga palaabuton. Mga maswati mo ninyo nga mga numero Scorpio 28, 39, 42 kag 55. Fuchsia pink is your lucky color. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na taon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Yes, Sir Noel Amar, good afternoon. Salamat gid, na. Okay, Sagittarius. Nagabaskog, naganami ang mga swerte nga nag-abot sa kabuhi mo. Amo nang kinahanglan mo na para nga magbaskog man ang lawas mo. Gani, mas maayo Sagittarian, hindi mo pag-abusuhan ang kaugalingon mo sa mga bagay nga mga wala sang pulos. Halungan mo ang imo lawas. Mga maswerte mo ninyo nga mga numero Sagittarius, 16, 25, 46, kag 35. Mango orange is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karong adlaw Webes, Enero 6, tuig 2022. Ma'am Milchurita Ferrer, mayong hapon, salamat man. At kay Palermo Pailona Leonora. Salamat gid kay Rowena Jupines Bacchiano. Sakto na siya, ma'am. Thank you gid Ana. Kay Rosie Oriel. Salamat man ak. Almire Lima Lazarte. May damo gid nga salamat. Okay, sa sinigabahin, ang Pontol Stress na Action Radio Philippine Standard Time, ang iton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Si Tita Wilma sa panahon. Tiyo naman sa nga itong sinipagpaalam sa This Is My Life sa Webes nga edisyon. Dira sa Axe Meat Shop sa may sa may Barangay Bata. Mayong hapon, salamat gid ha. Salamat gid sa inyo. Padayon nga pagsuporta sa amon day. Ang desman si Tita Wilma magpaalam mga ito ang mabilin nga Bible verse of the day. Halin sa Colossians chapter 3 verse 15. Let the peace of Christ rule in your hearts. Since as members of one body, you are called to peace and be thankful. I can't say goodbye to you. Magapaalam na si Tita Wilma, buwas na naman kita mag-updanay. Kayo standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,